Tulo ka ang imo palibot. Makita mo ang mga kakahuyan, kabukiran, ang Diyos nagtuga sa ila. Makita mo ang mga karabaw, kag kahayupan, ang Diyos nagtuga man sa ila. Ang mga manok, kag ang mga baboy, kag ang ido, gintuga tanan sang Diyos. Tanawa ang matahom nga kabulakan, kag pamati ang kapispisan nga nagaamba. Ini sila tanan ginhimo sang Dios. Siya amang matuod nga Dios nga nagtugas sang langit kag sang duta kag ang tanan nga yara sa ila. Pamati ang mga kabataan nga nagahinampang kag ang jutay nga bata nga nagahibi sa mga butkon sang iya iloy. Ang mga katawhan ginhimo man sang Dios. Sang gintugas sang Dios ang kalibutan, himpit siya kag matahom. Kag ang nahauna nga lalaki kag babay lunsay maayo kag balaan. Nagtuman sila kag naghigugma sa Dios kag sila malipayon. Ang Dios nagsugo sa tao nga dapat siya magtuman kay kun indi pagasilutan siya sing kamatayon. Apang sa kalibutan mayara man nga malauton ang yawa. Siya kaaway sang tao. Sang isa ka adlaw ang yawa nagbutig sa tao kag naghaylo sang tao sa paglalis sa Dios. Ang tao nagpakasala. Sa tapos ini ang tanan nga butang nagbalhin. Ang tao hindi na malipayon. Siya nahuya, kag nagpalagyo sa Diyos. Nagbatyag siya nga siya hubo, apang ang Diyos naghigugma sa tao, kag nagpangita sa iya, nga nagatawag sa iya ngalan. Adan, diin ka. Kutob sa tungation, ang tanan nga tao sa kalibutan, lalaki, babay, kag kabataan, nagpamati sa yawa, kag naglali sa Dios. Gani ang tanan nga wala maghinulsol kag magtuo kay Kristo, magaanto sa infierno sa walay katubtuban. Ang mga tao nagahimulat sa pagpanago sa Dios, apang ang Dios makakita sang tanan, makahibalo gani siya sang aton hunahuna. Apang ang Dios naghigugma sang tao kag buot niya nga magbalik sa iya. Apang indi mahimo tungod sang iya sala nga subong sang dako kag madulom nga galom sa tunga niya kag sa Dios. Gani ang Diyos nagpadala sang iya anak, si Hesukristo, gikan sa langit, sa pag-angkon sang aton silot. Si Ginoong Hesus makahimo sini kay wala siya sing sala. Siya nag-anto sa krus tungod sang aton mga sala. Siya nag-ako sang aton silot agud nga kita makabalik sa Dios. Siya nanginmatay tungod sa imong sala. Kag niya nabanhaw siya gikan sa lulubngan kag nagbalik sa iya amay sa langit. Karon mahapos na sa imo ang pagpalapit sa Dios. Ang imo lamang himuon amo ang pagtuo nga si Hesukristo nagkuha sang imo sala kag pagbaton sa iya subong nga manluluwas kag Ginoo. Magapamati siya sa imo kun ikaw magapangamuyo. Piyo nga ang imo mata kag maghambal sa iya kag himuon niya ang imo ginapangayo. Magsiling ka, Ginoo ko, ginabaton ko karon si Kristo subong nga akon manluluwas. Tinlui ang akon tagipusoon sang tanan nga sala. Salamat sang imo pagbaton sa akon. Ang Dios nagatawag sa imo nga nagasiling, Kari ka kag indi ka na mahuyan. Kung ikaw mamatay, magapuyo ka sa walay katubtuban sa langit, upod sa Dios. Sang akon nga makita ang buhat mo nga katingalahan, ang bituon kag ang iya himaya nga napahayag sa kalibutan. Ambahon ko ikaw sa gihapon, kamhanan ka, o Ginoo. Ambahon ko ikaw sa gihapon, kamhanan ka, o Ginoo. Kag kun ako sa Dios gapamalandong sang dakong gugma ni
Sa krus nagantos ang anak nga bugtong, sa paghatag kabuhi nga dayon. Ambahon ko ikaw sa gihapon, kamhanan ka o Ginoo. Ambahon ko ikaw sa gihapon, kamhanan ka o Ginoo. Kung magbalik liwan si Hesu Kristo, dalhon ako mahimayaon. Ibantala gamhanan ka Ginoo, ang pagdayaw kung magapadayon. Ambahon ko ikaw sa gihapon, kamhanan ka o Ginoo. Ambahon ko ikaw sa gihapon, kamhanan ka o Ginoo. Ginoo, nagapasalamat ako tungod sang imo dako nga gahom nga napahayag sa imo tinuga. Salamat man sang imo dako nga gugma, sang paghatag nimo sang imo bugtong anak. Sa iya may kabuhi ako nga walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo Jesus, kabay pa. May mga pagkahadlo ka bala? Nahadlo ka bala sa balatian? Nahadlo ka bala sa mga malaot nga espiritu? Nahadlo ka bala nga mamatay? Nahadlo ka bala sa espiritu sang mga minatay? May maayong balita ako sa imo. Sugiran ko ikaw sang isa nga sarang makakuha sang tanan mong kahadlok. Ang ngalan niya amo si Ginoong Hesus. Siya ang bugtong nga anak sang matuod nga Dios. Nagakabuhi siya sa langit. Dito ang tanan napuno sang kalipay. Apang makita niya ang mga tao sang kalibutan. Napuno sila sang mga pagkasala. Bangod sini, masinulog-on sila. May pagbalatian sila, kag mga kahadlok. Apang ginhigugma sila ni Hesus. Gani man, binayaan niya ang iya puloy-an sa langit, kag magkari sa pagkabuhi diri sa duta. Nga ginbuhat niya ini, tungod kay maluyag siya, magbulig sa mga tao. Matarong kag balaan siya, apang ang mga tao, hindi. Ang kabayaran sang ila mga sala amo ini. Matapos ang kamatayon, magapadulong sila sa duog sang kalayo, nga walay katapusan. Apang si Jesus hindi maluyag nga magkadto sila sa sadto nga duog. Gani gindala niya sa ang silot sang ila kasalanan. Namatay si Jesus sa pagkuha sang ila mga sala. Kung hindi mo pagbatonon si Jesus nga imo manluluwas, dapat ka magbayad sang imo kasalanan. Apang kung magtuo ka kay Jesus, hugasan niya ang tanan mo nga kasalanan, kag igabutang niya ang iya kabuhi sa imo. Sa sini manginbag-o ka. Hindi ka na maghandom sa pagbuhat sang malain. Handumon mo ang pagbuhat sang butang nga maayo sa pananawon sang Dios. Sang namatay si Jesus, nabanhaw siya liwat kag bumalik sa langit, agud mga buhi kaupod siyang amay. Karon nagakabuhi siya sing walay langan. Ginlaglag niya ang gahom siyang kamatayon kag ni Satanas. Gamhanan siya labi kay sino pa. Kung magtuo ka kay Jesus kag magsunod sa iya, ang Dios magin imo amay. Magabulig siya kung ikaw magabalatian. Kabantay siya sa imo kung pangabayon nimo siya. Hindi niya pag itugot nga halitan ka sang mga malain nga espiritu. Hindi mo makita si Jesus karon. Apang buhi siya kag makita niya ikaw. Makita niya ang tanan. Masayran niya ang tanan nga butang. Buligan niya ikaw kung magtawag ka sa iya. Luyag siya nga makagpakighambal ka sa iya sing masami. Siya ang maayo mong abyan. Kung nahadlok ikaw, isugid ini kay Jesus. Kuhaon niya ang tanan mo nga kahadlok. Kung nasuban ikaw, si Jesus kaupod mo sa paglugpay sa imo. Paglipayon niya ang tagipusoon mo.
Kung magtuo ikaw kay Jesus, dapat mo talikdan ang malain mo nga pamatasan kag mga kasalanan. Sugiran mo siya nga maluyag ikaw magsunod sa iya dalanon. Pagapatawaron niya ang kasalanan mo kag hatagan ikaw sing kalipay. Kung ikaw mamatay, hindi ka na dapat mahadlok. Kuhaon ka ni Jesus sa sini nga duta, kag hatagan ka sing isa ka matahom nga puloy-an sa langit. Magakabuhi ka sing padayon didto, mangin malipayon ka pirmi didto. Hindi ka nagid magbalik sa sini nga duta, magakabuhi ka kaupod sang Dios. Ini nga ang bahanon matuod sa akon kabuhi, nga ako magluya o magkasubo, kay nahibaluan ko nga si Ginoong Hesukristo among nagabantay sa akon. Gani ihatag ko sa iya ang tanan ko nga kabugatan sa kabuhi, agod nga ako may pahuway kag may kalinong. Sang isa ka adlaw si Jesus nagatudlo sang katawhan na hanungod sang ginharian sang Dios. Kag may isa ka tawo si Nicodemo nga nakabati sa iya. Bantog ini siya nga tawo kag relihiyoso. Naghuna-huna si Nicodemo nga yara na siya sa sulod sang ginharian sang Dios. Luyag siya makahibalo pagid. Busa sa kagab-ihon, nagpakikita siya kay Jesus. Nagsiling siya, Ginoo, nakahibalo kami nga ginpadala ikaw sang Dios sa pagtudlo sa amon. Apang si Ginoong Jesus nakahibalo nga si Nicodemo wala pa makasulod sa ginharian sang Dios. Makakita siya sang tagipusoon sang tagsa ka tawo. Si Jesus nagsabat,
Kung hindi siya matao tungod sa Espiritu sang Dios, hindi siya makabuylog sa panimalay sang Dios. Naglibog ang ulo ni Nicodemo kag namangkot siya. Paano bala nga ang tao matao sing makaduha? Si Jesus nagsabat, hindi ka matingala. Ang bisan sino nga natao sa unod nun lamang siya. Apang ang natao sa balaan nga espiritu, espirituhanon. Dapat ka matao liwan, Nicodemo. Sa karon nga tion, madamo ang mga tao nga kaangay kay Nicodemo. Nagahimo sila sing maayo, relihiyoso sila, apang nalimtan nila nga ang ginharian sang Dios espirituhanon. Ang gawang padulong sa iya ginharian, amo ang espirituhanon nga kamatuuran. Maisa lamang kapaagi nga manginbahin ka sa panimalay sang imo mga ginikanan. Ini amo ang pagkatao. Maisa lamang kapaagi nga makasulod kita sa familya sang Dios, kag ina amo ang pagkatao liwan. Kung hindi kita magsulod sa panimalay sang Dios, magapabilin kita sa kadudulman. Kag kung kita mamatay, magakadto kita sa duog sang pagsilot. Ang Dios balaan, batok siya sang sala. Kag kung ang isa ka tawo matawliwan, nagadumot man siya sang sala. Ang mga bisyo mabungkag. May hulubaton sa Biblia nga nagasiling, ang baboy nga nahugasan nagbalik sa lunang. Nga, kay amo ini ang kinaugali sang baboy. Kung mabaton naton ang kinaugali sang Dios, magasugod kita sa pagdumot sang sala. Sa ano nga paagi maangkon naton ang kinaugali sang Dios? Si Ginoong Hesus nagsiling, ako nagatindog sa gawang kag nagapanuktok. Kung imo buksan ang gawang, magasulod ako. Ang buot silingon ni Hesus, amo ang gawang sang imo tagipusoon. Ang Dios nagsiling, kung sino magbaton kay Hesus, siya makaangkon man sa katarungan nga mangin anak ko. Ini nagadala sa imo sa panimalay sang Dios, kag nagahatag sa imo sing kabuhi nga walay katapusan. Kung hindi ka matawliwan, ang imo kalag hindi makaangkon sining kabuhi nga langitnon. Hindi pag-isikway ang manluluwas nga nagapanuktok, batuna siya karon. Pamatiin ninyo ini nga pulong, huptan ninyo nga palatog silingan, ang kabuhi ninyong madinulonton, dapat matawuliwan, dapat matawuliwan, dapat matawuliwan. Ako karon ga silinggit sa imo, dapat matawuliwan. May doog bala si Jesus sa tagipusoon mo. Sala mo iyagin pasan, pasudlon mo si Kristo. Tagidugang hari sa pagtuman magdali, buksi ang tagipusoon, kag si Kristo pasudlo. May doog bala kay Jesus sa bugay gapanawag, aron adlaw na hamutan, kung was ulihi ka na. Si Kristo Jesus nagkari sa kalibutan, apang ang kalibutan
wala magbaton sa iya. Ang bisan sino nga magbaton sa iya, ginhatagan niya sing gahom nga mangin anak sang Dios, sa ila nga nagatuo sang iya ngalan. Si Ginoong Hesukristo nagapanuktok sa gawang sang imo tagipusoon. Pasudlon mo siya, kag siya ang magatinlo sang imo tagipusoon, gikan sa sala. Dog kag tion ihatag, tion sang bugay matapos, kasing magatig walay dug kay Jesus, hatagidug ang hari, sa pagtuman magdali, buksi ang tagipusoon, kag si Kristo pasudlo. Kung talikdan naton ang aton kasalanan kang magtuo kay Hesus, ginabulugan niya kita sa isa ka bag-o nga dalan. Nagantos siya sing labi sa cross, agod magalakat kita sining maayo nga dalan. Tungod sini kung magsunod kita kay Hesus, ang aton kabuhi kinahanglan mangin putli. Dapat naton isikway ang malaot nga dalanon sang dalan nga pagkabuhi. Hindi naton dapat buhaton ang mga butang nga hindi ni Hesus dapat ipabuhat sa aton. Tungod kay ginahigugma kita ni Hesus sing labi, dapat naton siya higugmaon sing bugos tagipusoon. Dapat man kita magpahayag sing paghigugma sa iban. Bisan pa kabigon kita nga malain sang iban, dapat kita manginbutanan sa ila. Mahimo naton ini kung tugutan naton ang gugma sang Dios nga maghari sa aton tagipusoon. Ini ang matuod nga dalanon ni Hesus tungod kay nasayran naton nga ginahalad ni Hesus ang iya kabuhi tungod sa aton bisan sang kita makasasala pa. Ginhigugma niya kita bisan sang kaaway kita niya. Kung matuod nga nagalakat kita sa dalanon ni Hesus, ang Espiritu sang Dios nagapuyo sa aton tagipusoon. Ang aton mga lawas ang iya puloy-an. Kung tugutan naton siya sa pagdumala sa aton, buligan niya kita nga indi kita magmaakigon, bugalon o kun maimon. Kundi sa baylo sini nga nga malaot nga butang, ang Espiritu sang Dios magapuno sang aton tagipusoon sang gugma, kaalwan kag pagkaayo. Ang Dios ang aton amay kag ang iya pulong nagatudlo sa aton samtang nagasunod kita sa sini nga dalanon tagsa kaadlaw. Nagasiling siya sa aton, indi ka magkahadlok. Ang aton nasayran nga indi kita dapat mahadlok bisan sa mga malaot nga espiritu tungod kay ang Dios gamhanan sa ibabaw sang tanan nga malaot nga espiritu. Dapat saligan naton siya. Naluyag siya magpangamuyo kita sing masami sa iya tagsa kaadlaw. Magpakighambal kita sa iya kaangay sang aton pagpakighambal sa isa kaabyan. Hindi naton siya makita apang makita kag mabatian niya kita. Mahimo kita mga muyo sa tion sang aton pagpangabudlay kag paglakat sa dalanon. Mga muyo kita sing masami sa ngalan ni Hesus kag nasayran naton nga ang Dios nagahigugma sa aton sing labi. Samtang ginhambala naton ining matahom nga dalan, nagasalig kay Hesus, dapat man ipahayag naton ini nga dalanon sa iban. Kinahanglan tudluan naton ang aton panimalay kag mga abyan. Kinahanglan tudluan naton ang aton kabataan sa matuod nga dalan padulong sa Dios. Kinahanglan matun-an naton ang dapat naton matun-an sa tulunan sang Dios, ang Biblia. Kinahanglan magmapinasalamaton sa tanan nga butang sa gihapon tungod kay ang Dios nagaatipan sa aton. Pasalamatan naton siya sang aton pagkaon bago kita magkaon. Luyag kita maghatag sa ila nga nagapanudlo sang pulong sang Dios. Sa sini nga paagi mapahayag naton ang aton pagpasalamat sa Dios. Dapat kita manginhanda sa pagbulig sa ila nga nagakinahanglan sang aton bulig. Dapat kita mga buhi sing butanan, di butigon, di kawatan, di malimbungon. Kung may nakuha kita nga anuman sa iban, dapat ibalik ukon bayaran ini. Kung magbaligya kita sang anuman,
kinahanglan takson naton sing nagakaigo. Nasayra ni Hesus sila tanan nga nagalakat sa iya dalanon, kag siya ang nagabulig sa ila sa paglakat sing maayo. Ang pulong sang Dios nagasiling nga ang iya kaluoy wala nagauntat, bag-o sila aga-aga, dako ang iya pagkatutom. Luyag ako magsugid sa inyo na hanungod sang isa ka tawo nga nagkabuhi diri sa duta. Naghimo siya sing maayo. Ang tanan nga tawo luyag magpamati sang iya mga pulong. Wala siya maghambal sing butig kundi kamatuuran lamang. Ini nga tawo makagagahom man. Sang isa kation, gintandog niya ang mga mata sang bulag, kag ang bulag nakakita. Sang isa kaadlaw man, ginayon niya ang napulo kaaroon. Jutay ini nga ginbuhat niya, apang may dako pagid siya nga ginhimo. Isa kation, nakita niya ang kadamaan nga nagadala sing isa kapatay padulong sa lulubngan. Ang iloy nagahibi. Ini nga tao na luoy sa sining iloy. Nagpalapit siya sa kadamaan kag naghambal sa patay. Sa gilayon, nagsugod ang patay sa pagginhawa. Nagbangon siya, kag naghilinugyaw ang mga katawhan tungod sang makatilingala nga ginbuhat sining maayo nga tao. Sino ini nga tao? Maayo ini nga tao, apang ang iya mga kaaway nagdumot sa iya. Isa kaadlaw, gindakop nila siya kag gindala sa hukmanan. Niyan ginlansang nila siya sa krus, kag sa sining krus nagkabit siya tubtob nga namatay siya.
Gamhanan ini nga tao apang gintugutan niya ining mga malauton sa pagkuha sang iya kabuhi. Ngaa, kay buot siya manginmatay tungod sa mga sala sang tanan nga mga katawhan. Sa wala pa siya mamatay, nagsinggit siya, Diyos, patawara ining mga katawhan kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Namatay siya kaginlubong, apang wala siya magpabilin sa lulubngan. Sa 4 ka adlaw na banhaw siya. Ang iya mga sumulunod nakakita sa iya, nakighambal sa iya, kag nagkaon upod sa iya. Sa wala pa siya magbalik sa langit, nagsiling siya sa iya mga sumulunod. Pagadalhon ninyo ang akon mga pulong sa tanan nga duog, ang tanan nga magpamati kag magliso, ang Dios magapatawad sang ila mga sala. Nanginmatay ako sa pagluwas ang tanan nga mga katawhan. Ang tanan nga magsunod sa akon, pagadalhon ko sa langit upod sa akon. Sino ini nga tao nga ginahambal ko? Siya amo ang anak sang Dios. Ang tanan nga magasalig sa iya, batunon niya. Tipigan niya sila, kag kunang ila lawas mamatay, dalhon niya ang ila mga kalag sa langit. Sino ang ngalan sining persona? Ini si Kristo Jesus, nga amo ang labing dako nga dulot sang Dios sa tanan nga katawhan. Dapat naton siya batunon. Si Ginoong Hesus makakuha sang aton mga kasalanan, kag makatinlo sang aton mga tagipusoon. Batunon naton siya karon. Handa sa pagpasan sang krus, handa magantusing lubos, nagpadulong sa Kalbaryo, nagpaubos si Kristo. Handa sa krus magpalansang, handa magbatas ang tanan, nangin matay siya sa akon, Kristo nga talos ko. May duog bala si Jesus sa tagipusoon mo. Sala mo iyagin pasan, pasudlon mo si Kristo. Hatagidug ang hari, sa pagtuman magdali. Buksi ang tagipusoon, kag si Kristo pasudlon. May duog bala kay Jesus sa bugay ga panawag. Karon adlaw na hamutan, kun was ulihi ka na. Si Kristo Jesus nagkari sa kalibutan, apang ang kalibutan wala magbaton sa iya. Ang bisan sino nga magbaton sa iya, ginhatagan niya sing gahom nga manginanak sang Dios, sa ila nga nagatuo sang iya ngalan. Si Ginoong Hesukristo nagapanuktok sa gawang sang imo tagipusoon. Pasudlon mo siya, kag siya ang magatinlo sang imo tagipusoon, gikan sa sala. Dog kag tion ihatag,
sang bugay matapos, kasing magatig walay duog kay Jesus, hatagidog ang hari, sa pagtuman magdali, buksi ang tagipusoon, tag si Kristo pasudlo. Ginaigugman akong si Kristo, kay namatay sa Kalbaryo. Abang nabanhaw, nagpaibabaw, nagbalik kuhaon ako. Kabataan nga abala ginahigugmat ang aton manluluwas, tungod kay siyang nag-antos kag nangamatay sa krus tungod sang aton mga sala. Kay ginhigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iabugtong anak, agud ang nga ang bisan sino magbaton sa iya indi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. Kay ang Diyos may gugma, ginhatag anak niya, sa krus namatay siya, sa salalwason ka, magbalik siya liwan, mamainayan yun, gugma katingalaan. Paano nga mahibaluan ta nga ang Dios naghigugma sa aton? Tungod kay ang Biblia nagasugid sa aton nga sang makasasala pa kita ang Dios nagpanginmatay sa aton. Karon ginahigugma ta siya tungod kay siya ang naghigugma sa aton sing una. Ang Biblia nagasugid, Diyos nagahigugma, ginpadala diring bugtong anak niya. Makatilingala gid ang gugma sang Dios sa aton tanan, indi bala? Oo, nagahigugma siya sa aton nga mga kabataan, hindi lang diri sa aton kundi sa bugos ng kalibutan. Kagluya gid sang Dios nga ang mga katawhan makahibalo nga sila ginahigugma niya. Matuod gid nga ang kinahanglan sang kalibutan karon amo si Kristo. Kinahanglan si Jesus sang kalibutan. Kinahanglan si Jesus sang kalibutan. Kadala siya kalipay sa salanagahilway. Kinahanglan si Jesus sang kalibutan. Luyag kamo bala mamati isang sugilano na hanungod sang baboy, may isa ka baboy nga ginhuptan sang isa ka rayna. Iya siya nga ginatinluan, ginabutangan sang pahumot, ginalasuhan nga may nahigot nga mga lingganay nga nalakpod sa iya liog. Karon, gindala niya ini sa pagpamasyar. Ginapabugal gid niya ini nga baboy. Sang nagalakat sila, nakalambot sila sa tulugban nga madalom ang lunang. Ang matinlo nga baboy sa hinali lang, nagdalagan kag nagtubog sa lunang kag napuno ang bugos niya nga lawas sang higko. Kinguyod sang rayna ang baboy pauli, nga nagausmo puno sang lunang kag higko.
Dako ang iya kaakig kagahuya sang rayna. Ginsingganan niya ang baboy nga pagasilutan kung magaliwan siya. Karon nagsaad ang baboy nga hindi siya magliwan. Gintinluan sang rayna ang baboy liwat, gibutangan sang pahumot kag gintilasuhan sang matahom pagid. Naglakat sila liwan, kag sa gihapon sang pakakita niya sang tulugban nga may lunang, nagdalagan kag nagligid siya liwan. Ang rayna naakig kag ginsilutan siya. Sa adlaw-adlaw ini ginahimo niya. Kag sang ulihi nagsiling ang rayna nga iya siya pagapatyon. Sang pagkabati sang baboy nagkasubo siya gid. Sina nga gabi, ang isa ka tamaw nagpalapit sa baboy kag nagsiling, "Luyag mo bala nga pagalisan ko ikaw ang good hindi ka na magkadto sa lunang?" Ang baboy nagsiling, "Oo, apang paano?" Ang tamaw nagsiling, "Kuhaon ko ang imo tay pusoon kag bayluhan sang tay pusoon sang karnero." Kag ginhimo niya ini. Sang dason nga adlaw ang baboy nagpakitluoy sa rayna nga magalakat sila liwan kag wala siya mahadlok tungod kay lain na ang iyatay pusoon. Naghanda sila sa paglakat. Ang baboy malipayon nga nagalumpat-lumpat sa hilamon. Sang pagkakita niya sang lunang, hindi siya luyag magkadto tungod kay may bag-o na siya nga tay pusoon. Ini sugilanon lamang tungod kay ang tamaho hindi makabalhin sang tay pusoon sang baboy. Apang ini nagapahanumdum sa aton nga ang Dios sarang makabalhin sang aton tay pusoon kag sa paghatag sa aton sang tay pusoon nga kaangay sang aton Ginoong Hesukristo nga nagahigugma sa pagtuman sa Dios. Mabudlay bala sa imo ang paghimo sang maayo? Itugyan ang imo tay pusoon sa Dios. Nagasiling siya, "Anak, ihatag sa ako ng imo tay pusoon. Ako ang magatinlo kag magahatag sa imo sang bag-o nga tay pusoon." Kung siya nagahatag sang bag-o nga tay pusoon, ang balaan nga espiritu magapuyo sa imo kag magabulig sa imo sa paghimo sang mga butang nga labing kahamutan sa iya tubangan. Kung wala pa nimo mabaton ang kapatawaran sang imo sala, nagasiling ang Dios, "Kari kamo tanan nga ginabudlayan kag ginabugatan kay kapagpapahuwayon ko kamo." Si Kristo amo ang dalan kag ang kabuhi kag ang kamatuoran. Hindi mo bala batunon siya kag pasudlon sa imo tay pusoon? Ang Diyos bala naghatag sang anak niya, tungod ko'y tanan kita, iya ginahigugma. Ang Diyos bala naghatag sang anak niya, tungod ko'y tanan kita, iya ginahigugma. Nga ang Dios nagkari sa kalibutan sang unang nga dag-on o tungod kay ginahigugma niya kita. Hindi lang sina kundi nga ang aton Ginoo nakahibaluman kundiin kita nakahibalo siya sang aton ngalan kag ang tanan nga ginabuhata. Si Jesus kahibalo kundiin ako, kilala niya ngalan ko kag tanan buhat ko. Ang Dios nakahibaluman kung ginahigugma ta siya kag kung sino ang nakabaton sa iya. Kag siya nagatuytoy sang aton mga dalanon palangit. Ang Diyos katoy-toy sa kamingawan, sunod ko ang iya dalan. Ang Diyos katoy-toy sa kamingawan, sunod ko ang iya dalan. Kusog karong tanang tiyon, buwas man kag sa gihapon. Ang Diyos katoy-toy sa kamingawan, sundan ko ang iya dalan. Hindi ba lang nga nagakalipay kita kay ang Dios nagaaman sa aton sang puluyan sa langit? Kalipay sang akon kasing-kasing, kalipay kay naluwas ako. Si Jesus nagaaman sang puluyan sa langit, ang akon kasing-kasing nagakalipay.
Kag magabalik siya liwan sa pagkuha sa aton, kag dalhon niya kita sa langit, upod sa iya, o makatilingala. Mabalik siya liwan, naglakot siya lipabilin, mabalik siya liwan, mabalik siya liwan, mabalik siya liwan, Hilaya, haleluya, mabalik siya liwan. Huo mga kabataan, ang Ginoo magabalik liwan sa pagkuha sang tanan nga nakabaton kag ang nakahigugma sa iya. Kung wala pa nimo siya mabaton sa imo tay pusoon, bato na siya karon. Magakarisya ayhan sa aga, sa udto o ayhan sa kagab-ihon. Kung magkarisya, handa ka bala sa pagupod sa iya? ambahanon matuod sa akon kabuhi, nga ako magluya o magkasubo, kay nahibaluan ko nga si Ginoong Hesukristo among nagabantay sa akon, gani ihatag ko sa iya ang tanan ko nga kabugatan sa kabuhi, agod nga ako may pahuway kag may kalinom. Luyag bala ninyo mamati isang sugilano na hanungod kay Samuel?
Kay balo kamo si Hana nga iloy ni Samuel luya gid makaangkon sang isa ka anak nga lalaki. Sang isa ka adlaw nag-abot sa iya ang isa ka panghuna-huna. Nga ay hindi ako magpangamuyo kag mangayo sa Dios ang isa ka anak nga lalaki. Kun ang Dios magahatag mangin malipayon gid ako, kag kun siya magadako na, igahatag ko siya sa Dios subong nga mangin kabulig sa balay alampuanan. Kay balo kamo kabataan, amo ina ang maayo nga panghuna-huna tungod kay ang maayo nga butang nga pagahimuon kun ikaw may kinahanglan amo ang pagpangamuyo sa sina nga butang. Kag sang isa ka adlaw sang siya yara sa simbahan, nagpangamuyo siya nga ang Dios magahatag sa iya sang isa ka anak nga lalaki. Kag sa pagkamatuod gid, ang Dios naghatag kay Hana sang isa ka anak nga lalaki. Kag ginhinganlan niya siya sa kay Samuel. Kag dako gid ang iya kalipay bisan nga naagyan niya ang paghilibion. Apang wala niya pagkalimti ang iya pinanaad, kag sang si Samuel nagdako, ginaman niya siya sa pagkadto sa templo nga sa diin si Eli nga amo ang saserdote nagapuyo. Kay balo kamo kabataan, sang si Samuel yara sa balay sang Dios isa ka gabi, isa ka makatilingala nga butang ang nahanabo. Sang siya yara sa iya higdaan, nakabati siya nga ginatawag ang iyang ngalan. Samuel, Samuel. Ang Diyos nagapanawag sa iya, apang wala niya mahibalui nga inatingog sang Diyos. Naglumpat siya gikan sa ihagdaan, kag nagdalagan pakadto sa ginahigdaan ni Eli. Eli, Eli, ginatawag mo bala ako? Yari na ako, siling ni Samuel kay Eli. Wala ko ikaw ginatawag, Samuel. Balik ka sa imo higdaan, sabat ni Eli. Si Samuel nagbalik sa iya higdaan, apang sang buot na siya magtulog, nabatian liwan niya ang tingog. Samuel, Samuel. Si Samuel naglumpat liwan gikan sa iya higdaan, kag naglalagan liwan pakadto kay Eli. Nagatawag ka bala sa akon? Yari ako. Apang si Eli nagsabat, wala ako nagatawag sa imo, Samuel. Balik ka liwan sa imo higdaan. Apang sang ang Diyos nagapanawag sing makatlo, naibaluan ni Eli nga ang Diyos amo ang nagapanawag, kag gintudloan niya si Samuel kung ano ang dapat isabat. Kag si Samuel ay han ginakulbaan, maabtik nga nagsabat, Diyos, hambal ka ang imo ulipo nagapamati. Kag ang Diyos nagmando sa iya sang iya dapat pagabuhaton, kag si Samuel nagtuman. Kag nagtubo siya subo nga isa ka maayo nga tawo, tungod kay siya masunson nga nagapamati sa mga butang nga luyag sang Diyos pagahimuon niya. Kay balo kamo kabataan, ang bisan sino nga luyag magpamati sa Diyos, sarang siya makapamati hindi sa iya dulunggan, kundi sa iya tagipusoon. Nagahambal siya sa imo paagi sa balaan nga kasulatan, ang Biblia. Nagasugid siya sa aton nga si Kristo Jesus amo ang dalan palangit. Si Kristo nagasiling, ako amo ang dalan, kag ako amo ang gawang. Kabataan, hindi bala ninyo pagbuksan ang gawang sang inyo tagipusoon kag pasudlo ninyo ang isa nga sarang makaluwas ang aton mga kasalanan? Kung mahimo ninyo ini, si Kristo magabukas ang gawang sa kalangitan sa pagpasulod sa inyo kay ginahigugma gid niya kamo sa bagay nga nanginmatay siya tungod sang imo kag sang akon kasalanan. Batunon mo bala si Kristo karon subo nga imo personal nga manluluwas kag maangkon nimo ang kabuhi nga walay katapusan? Duta
sang nabaton ko ang akon manluluwas nga si Kristo Jesus, ang akon kabuhi puno sing kalipay, tungod nga gintugyan ko ang akon bugos nga kabuhi sa iya, kag nadula ang tanan ko nga kahadlok, ihatag mo man ang imo kabuhi sa iya.